Natigayon nga ma-recover ang ginabanta nagabalor 68,000 pesos ang illegal nga droga sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Station Drug Enforcement Team sa Uton Municipal Police Station sa Tagbak Sur, Uton, Iloilo alas 4:45 sang hapon, Mayo 29. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Major Fernand Limbungan, hepe sa Uton Municipal Police Station, nga nagdangat sa duha ka semana ang ilang monitoring sa subject antes kingkasa ang operasyon. Sanggin patgayon ng operasyon na-recover sa mga suspetsado nga ginkilala sanday Oswald Asoro alias Wally, 44 anyos, isa kasiman kag residente sang Pueblo Concepcion, Barangay Navais, Mandurriao, Iloilo, kag paterno Nisda, 31 anyos ang poblasyon Santa Rita, Utona. Nakuha sa paginakob sa mga suspetsado ang 5 tanan ka plastic sachet sang suspected shabu nga ginabanta nagabugat sa 10 gramos nga nagabalor 68,000 pesos. Sa karon, nakaunong na ang mga arestado sa Uton Municipal Police Station kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165. Balita nagikan sa Banwa sang Uton. Ini naman si kabanderang Carl Garganera, nagabandera sa matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.